Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sama Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:40. Ang ini nga oras, ginadulong sa inyo sang Max Vita. Protektahan ang kalusugan with Max Vita. Kung may tanong ka, mag-usap tayo sa Facebook ng Max Vita. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Calciumate. Helps build strong bones and helps support flexible joints. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes ika-9 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Magasalyada naman ang aton sining mga balitaan. Tubtub kita sa takna launa sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Kagang iban pa nga mga tupikotang talakayon pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental sa syudad sang Bacolod kag Negros Oriental kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining adlaw sang Huwebes. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad ginabiabitan ng aton sining mga kaaksyon via Facebook Live sa Aksyon no Radio Bacolod.
Sa mga balita sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon Marlon Hinovia, ini may kangtanan sa palayag ni Councilor De La Torres ang Banwa sang Tuboso. Gina-question ang ginaligar wala pagpanagtag sang 11 milyones pesos nga rice assistance sa mga apektado sang COVID-19. Apang konsehal nagpamalibad nga magpa-interview sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag Tuboso Mayor Hauhuko nakahanda nga sabto ng aligasyon karon sa hapon. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Artay Hopon, Power Watch ginkalipay ang pag-akto sang isa ka senador angot sa hindi pagsunod sang Seneco sa mando sang ERC. Presidente sa board sang electric cooperative may pagpagklaro. Public hearing sang komitiba ni Councilor June Gambua angot sa isyu sang basiwa nagapadayon sa SP Hall Siningaga. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, crime statistics sang Bacolod City Police Office naglubos ang 37%, halin sang Enero tubtob bulan sang Hunyo sining tuig. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Alvin Graba, kriminalidad sa probinsya nagnubos ang 35% man. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba, Philippine Coast Guard Commander Binhamin nagalaom nga buhi pa ang mangingisda nga missing matapos nagkapan ng bangka sa banwasang ilog. Search and rescue operations nagapadayon. Sa balita naman sa out of town, balita ni Aksyon Tomon 40 gikan sa Dakbanwa sang sagay COVID-19 cases. Sa mga syudad naglabot na sa 11 matapos na dugangan sang 3 ka mga nagpositibo, mga POMs nga na-record sang syudad. Nagdamo pa. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, locally stranded individual nga nagsakay sa delivery van gikan sa Cebu. Arestado sang mga kapulisan sa syudad sang Cadiz. Samtang sa balita naman sa Central Negros, balita ni Aksyon Percival Villamor, 44 anyos nga lalaki dakop sa buy-bust operation sang Bago City PNP. Sa balita naman sa National, balita ni Aksyon Eden Abuso, gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod, atensyon sa angkas sa motor. Angkas sa motor ho sa mag-asawa, mag-live-in partner, kag magdubyahan ay pahanugutan na. Kapin sa 50% nga COVID patient nga ginpaydalom sa plasma treatment, madasig nga naka-recover. Kag maki-update kita karon sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Ipadala lang mga mensahe ninyo pagi sa aton sining Facebook Live kay kung may chance karon mabasahan tagid ina. Daligid lang mga kaaksyon, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay para na sa detalye sa aton sinigin pang headline. Magbalik ang Aksyon sa Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalab na. Minsay nga may dala pagla. Ikanaton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang atong oras, 11:56 na mga kaaksyon sa mga listeners. Tutok lang sa aton sining balita. Dari sa Aksyon Balita, Banat, Bulig, naglapaw. Pero sa imo sining pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sa imo nga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Ini man nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtuan tanan nga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Aboso, ini may kang tanan sa angkas sa motor sa mag-asawa, mag-live-in partner kag magdubiyahan ay panugutan na. Kapin sa 50% nga COVID-19 patient nga ginpaidalom sa plasma treatment, madasig nga naka-recover kag update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. Mayungod to Aksyon Rex, kaysa tanan nato nga mga ka-aksyon, good news in Aksyon Rex ang duhata na kan national news. Mangod ari na ang ginahulat sang tanan kay ti ginapanugutan na ang backriding o kun pag-angkas sa motorsiklo para sa mga mag-asawa, mag-live-in partner kag mag-nobyohanay provided nga isa lang sila kabalay. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, umpisa buwas nga adlaw Hulyo 10, pahanugutan na ang pag-angkas sa motorsiklo. Lakip sa requirements, sunod kay Anyo, amo nga kinahanglan nga magpakita sang pruweba nga isa kabalay ang ila sini nga ginaistaran. Natalana nga magpagwa sang guidelines ang Interagency Task Force, angot naman dire para himuon basihan naman sa checkpoint. Samtang Action Rex ginpahayag ni Philippine General Hospital spokesperson Jonas Del Rosario nga kapin 50% sang COVID-19 patients nga gintughungan sang convalescent plasma ang madasig nga nakarecover sa masakit. Sunod kay Del Rosario, ang health facility ang nagapatigayan sang clinical trial para sa convalescent plasma bilang treatment para naman sa COVID-19. Dugang pa ni Del Rosario, ang treatment ang epektibo kung itughong na ang kung itughong sa mga pasyente antes magkritikal o kung maglala ang ila sining kondisyon.
Ginaengganyo ni Del Rosario ang mga COVID-19 survivors nga magdonar sang plasma agud makabulig pa recover sa iban nga pasyente bangod sa karon duha na lamang ka mga bags sang plasma ang yara sini sa ila. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bug-os nga Pilipinas as of 9 p.m. kahapon, may ara sang nagduga Aksyon Rex nga 2,539 na record sa isa lang kaadlaw kay ti ang fresh cases 1,922 samtang ang late cases na naglambot sa 617. Sa karon may ara na sang 50,359 ka COVID-19 cases sa bug-os nga Pilipinas kag sa nasambit nga record 36,457 diri ang active cases. Kahapon nadugangan sang 202 ka recoveries rason nga naglambot na sa 12,588 ang total recoveries sa COVID-19 diri sa Pilipinas kag kahapon may na-record man nga 5 nga napatay nga rason nga naglambot na sa 1,314 ang death toll naman sa Pilipinas. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bug-os nga kalibutan, naglambot na sa 12,164,000 kung 12,164,000 ka kasos ng COVID-19 cases, kung diin kung 552,000 dire ang nagkalamatay, samtang 7 milyones ang mga nagka-recover. Sa gihapon, ang aton nga top 5 sa COVID-19, ang mga USA nga naglambot sa 3,158,000, samtang may ara sila sang 134,000 ka death toll. Sa Brazil, naglambot sa gihapon sa 1,716,000 kag mayara sila sang 68,000 ka nagkalamatay. Ikatatlo among India nga may 769,000 ka kasos ng COVID-19 nga mayara sang 21,000 ka nagkalamatay. Ikaapat among Russia nga may 700,792 ka kasos ng COVID-19 nga may 10,667 ka nagkalamatay. Nagsaka Aksyon Rex nakita ta dire nga ang Peru nagsaka, nag-ara siya sa top 5. Ay, ang Pero? Oo, kay ligad, Aksyon Rex. Pero sa nagligad? Pero ang Pero ligad. Layo pa ni sa Aksyon Rex mo. Ang Peru layo subong... na sa nagligad, hindi sa kitaon. Subong correct. Bisang India gani na ho, daw nagsaka na ginang numeroyas na. Ang Peru subong Aksyon Rex, 312,000, kag may 11,000 nga nagkalamatay. Ang ikaanom, ang Chile. Nagsaka man ang Chile Aksyon Rex kay usually ang ari di sa aton tali is USA, Brazil, India, UK, Spain, Italy, di bala. Subong niya ang Italy ara na sa ika-number 11, kag ang Mexico ara sa ika-number 9, ang UK ara sa ika-number 8. So amo ni subong ang bago sa aton nga record dire nga ang Peru kag ang Chile Aksyon Rex nagsaka sila nga may ara sang tagmasobra 300,000 ka kasos sang COVID-19. Pero sa Peru may na-record lang nga 11,000 nga nagkalamatay, samtang sa Chile may 6,000 nga nagkalamatay Aksyon Rex. Masaylo tatubla kadali lang atong angkas bla sa motor to, ti panugutan na ni effective tomorrow. Buwas. Correct Aksyon Rex. Bilog nationwide na? Nationwide. Pero base karon sa hapon mapagwa sila sang guidelines. Sa aton do sige naman ang kasanay gani yan. Oo. Pero sige lang kasanay sa aton, di importante lang da nga may face mask, prote ang disenyo sa todo may ara pa ganin sa Iloilo Aksyon Rex actually. May ari do steel. Ito may kalaptan man siya. May kalaptan ka, hindi ka pwede ka uyat sa imo sa driver. Or sa partner mo da. Sa kuana sa in between ninyo mo. May ara. Tapos may plastic. May plastic siya. Tapos may kalaptan ka man sa kilo. Diba motor ka man sang imo? Muna. Pero I don't know Aksyon Rex. Diri sa aton do Gamo na iyaw. Ginahag pa gani. Gamo na iyaw. Pero, balani ka na Aksyon Rex, kaya within today, natala na, nga magpagwa sila sang guidelines, angot man sa pahanugot man sang interagency task force, nga mo nang ipalaptan nationwide man, nga mangin basehan, isang kapulisan kay base, mangin issue naman ini, nga, or mga proper authorities, nga mahimo magdakop ng Aksyon Rex, kaya ang gin-clear lang nila, kaya ang makaangkasanay lang gin mag-asawa, mag-live-in partner, kag magnubyahanay. So, kung laki-laki, hindi ka pwede. Hindi pwedeng laki-laki. Hindi siya pwede. Kag may nag-clarify man Aksyon Rex, nga kung magnubyahanay, basta dapat isa lang kabalay.
So, muna? mamangkot sila, tiki, wala pa man kami kasal, wala pa man kami, paano na. Paano na So, sila? pwede na Action Rex sa mga proof of billing bala, or basi may ID ka mo da nga same address ka mo. Or proof of billing mo na bala sa mga courier na bala Action Rex, na, pwede na. Tidalon-dalon mo lang. Magnubiyahan ay kamo, ano nang pwede da ipakita man? Amo na Action Rex, proof of billing. Nga, like, ang mga courier na bala, like, mga mail mo, galing mga... kayang kung magnubyanay ka mo, ara pa kamo sa ridor sa inyo ginikanan, te ang billing sinaya, iya kag May ara, Action Rex, wala pa lubihan, ay istar sa isa ka balay. na yan, ng ano na galing magtawag ka? Live-in? Live-in. Live-in niya, may ara na kasugtanan dra. Kag may, ang iba naman pag-intindi nila kung mag-live-in, do ka, ano na ginalaman, ano man, sa age guro, or ano man, di ko magnubihanay sila. Basta mo na Action Rex, klarohon lang yun, nga hindi dalon kumbaga isa na sa yabi subong para kang kasanay ka mo bit-bit ka mo da sang mga proof nyo nga isa ka mo kabalay kaya mo na i-consider basta mo lang na mag-asawa mag-live-in magnobyuhanay kung amiguhay ka mo paiway lang na kay kung magnubyanay ka mo hindi pa man na apelyido mong dalon correct same is true with live-in kung live-in pagid hindi man na apelyido nga dalon mo nang nagadala sang motor dati paano mo na ma-proof da correct that's why Action Rex pwede man pwede ka mo barangay clearance nyo to or depende karon sa i-lay down nga guidelines ang Interagency Task Force. So, laton tanay kay hindi man pwede nga buwas man nila pagwa kay buwas July implement. 15 naman lang asta nga sigihon pa ning ang kasanay ni. Wala lang takabalo. Kay July 15 naman lang astang MG-Sikyo. After July 15, manuta. Malaan na kung anong matabo naman. Pero at least, kumbaga, better late than never, kung Action Rex. At least nahatag nila ang gusto sa mga shout-out sa mga pumuluyo, nga pasugtan, nga mag-angkasanay. Better late than never. Negros Occidental, kag sudad sa Bacolod, daway na gid man na practice importante lang dira, kung may kalantuan kung ang kasunda asawa kag nobya ara lang na tapos may mga naga-out of town na gani nga gamotor mga motor club out of town na gani gang kasanay na kung maglaki-laki another story naman na siguro mag-amigo pwede maguro kung mag-helmet siya puta kaya ng buhok sa likod pati lang nga basi pati yun galing kayo paukas mo nag-yapon basi lang nga si Action Eden to bala nagtudlo nga hindi joke lang na siya okay mga balita kag-update gikan sa News Center Action Eden Aboso una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio una sa tamang balita una sa tamang serbisyo Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:07 na nga oras kabudlay ko ng kasanay sa motor no. Ang pag-aistoryahan tabla kay may mga pila ka mga requirements nga hindi magtabo gid na. For example, may live-in partner ganing same lang ang address nila pero hindi man sila of the nine. May ara magnubya nga lain man ang address, lain man ang address ang nubyo. Ay, oo. Daw hindi magplarihas ang address, no? Ay, kasadya in taon. Sige lang. Hibaloon ta lang na kung anong padugi sang kasanay ni. Kung gin-required na lang nga butangan mo interval da sa motor, mas mayo. Isa na lang bala na da kung nubyahanay, kung mag-asawahay da, mag-amigo da. Importante may interval da nga ginbutang sa motor. Pero dre sa aton, daw ay nagidman gina-practice na sa pila na ka since pa nagsugod to sang ECQ makita mo lang kung kaisa tiara lang sa mga mayor nga dalanon isa lang kabilog ang gasakay pero sa mga suludlo na iyang mga lugar daway nagidman gina-practice na importante mas mayo kung ano ang kasuguan ta tumanon ta lang importante naka social distancing kag face mask gid lamang no amula nang ayota social distancing kag face mask okay na ta sina importante lang mga ka-aksyon nga tumanon ta ang anuman sining nga kasuguan. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ni may kang tanan sa palayag sang Philippine Coast Guard. Pinagi kay Coast Guard Commander Benamin nga nagalaom nga buhi pang mangingisda nga missing matapos nga nagkapa ng bangka
sa Banwas ang Ilog. Search and rescue operations nagapadayon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapadayon pa ang search and rescue operation sa idalom sa Philippine Coast Guard sa Southern Negros. Diin tubtub karon ginapangita pa ining missing fisherman nga si Isagani Abansenya. Nagapuyo ni siya sa barangay Bukana, Banwasang Ilog matapos nga nag-capsize no ang ila sining motor bangka nga ginasakyan sining mag-utod nga Abansenya mga alas 11 ang takna sang gabi sa tung tinalikdan nga Martes, July 7 no. Diin sunod diri kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander nga si Johnson Benjamin nga masanaaw pa kay na naglumpat na ang ila sining grupo, partikular ang personnel sa Philippine Coast Guard sa idaluman sang Himamaylan, Kawayan kag Ilog. Ang dyan yang mapangita ining makita ining si Abansenya sa diin sunod sa iya nga posible nakauyat gid lamang sa isa ka galon o kun isa ka floating material nga tubtub karon nga buhi pa Aksyon Rex din sunod man sa iya ining duha sa pagpangusisa man ni Benjamin nga ining duha Aksyon Rex sakay sa isa ka motor bangka kag nagpanagat galing kay tigin di malas nagkapsize ang ila sining motor bangka kag naluwas ko na sa labar abi ang mangingisda nga si Ivar Abansenya kag walang iya sining manghod nga si Gani tubtub karon Aksyon Rex ang ginapangita pa pero nagapati man si Benjamin sang milagro kag posible buhi pa ining missing fisherman. Ari ang pahayag ni Johnson Benjamin. Hopefully makita siya sa Bayon. We're still hoping na makihara mo lang sa hamboy-hamboy sa galon or mga bagay man nga makalutaw para lang sa salawod niya possibly buhay siya. So we're still hoping ang fisherman is buhay pa. Then abalan mo, may mga miracles man, may mga stories na kami nabagian niya within for how many days or above sa dagat. So most likely, ang malahatod nila hope na makita siya ng buhay. Yes. Ano gid sir ang plastada sir nga John Rex ang kabahin ginamang sang pahayag diri no ni Commander Johnson Benjamin. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita sa Patrol, Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:12 ng oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kantuantang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Power Watch ginkalipay ang pag-akto sang isa ka senador. Angot sa indibla pagsunod sang Seneco sa mando sang ERC, presidente sa board sang Electric Cooperative may pagklaro diri, no? Ibaloon ta ni Bin. Kag public hearing sang komitiba ni Councilor Jun Gamboa angot sa isyu sang basiwa nagapadayon sa Exposition Hall. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Art. Tayhopon, Aksyon Art. Kalipay Aksyon Rex ang Secretary General o taga-pamuno sang grupong Power Watch ang pag-akto karon sang ERC kaga iniman ang ginimo nga parawagan ni Senator Gatchalian nga kung mahimo ma-take action gid ang ERC batok sa sining hindi pagsunod sa order allegedly including sang electric cooperative diri sa Bacolod and pinaka bahin sang probinsya nga supplyan niya ang Seneco. Now sunod diri sa kay Mr. Winnie Sancho diya maayon ni kay at least mayara na sang mando ang ERC o kung ang desisyon ng ERC kag may insight nga mga provision especially ining hindi dapat pag i-charge no nga sadto ara nag-appear sa atong sining balayran sa kuryente pansang tiyempo sang pandemic o concerning COVID-19 naghimo sa desisyon ang ERC nga dapat ini hindi lang rin contemporary anay nga isuspende ang pagpatuman o implementasyon sini.
Nausuno iya sa kay Mr. Willie Sanson nga ginahulat mo na nga at least ini siya sundon sang Seneco nga dapat may refund gid no sa bayran sa mga konsumidor based lang sa ila sinigin patungan ginatawag naton estimated to bala nga charge sa mga consumers during the general or ECQ Inas Community Quarantine nga hindi gikagwa to ang ilang mga meter reader agad sa pagbasa sa mga pag-reading sa mga metrohan electric metro yes Aksyon Rex meters to mo tong problema nagigad mo kay ang buwasin ha hindi ko na mo sa pinalag lang to hindi kundi ang buwasin ako na hindi pinalagpat la reading ang artikul sa kulang tawon natin why gidya mo why gid pinalagpat gani nang haom-haom lang blang si Kwani nakagamit sa ngamuni kaya ara lang sa siya nga balay why gidya ka reading gali Tingnan dito, bawal ito mag-action Rex sa itong mga tao sa Seneco. Paano na karon? So, ang ila to estimated sa comparison lang sa imo konsumo last time. Abo itong nagwa sa mga balayran. Pero ang isa gid ang gina-question sa mga consumers, nga itong pagbukas na lang nga pwede ka nakabayad, may mga meter reader na, igulpyata ng timbok ang balayran. Amo itong naglain pagid. Now, Ario, ang reaksyon kag parayag sa Power Watch ang ila Secretary General na si Willie Sancho. According to ARC, kag in-articulate ni Senator Gatchalian, that there are 6 distribution utilities who violated the ARC advisories. Isa sinidi ang Sinico, kaya sila mo. Ang ilang violation that according to ARC, it will come out with an order, to refund the overcharges, that were paid by the consumers for the months of March, April, and May, MAM. Dason, the commission nag-order nga hindi tani dapat i-charge ni Art ang kuan ining feed-in tariff allowance, feed-all bala ni, o kag ang universal charge environment. Hindi man ni dapat i-charge, puti gin-charge nila. Although gagmay man lang ni siya, pero ti masupot man kag ti ang point naton bala nga ang gin-violate nila o kabalo na gid sila nga hindi nakadala ang konsumidor sang iyang ablayran. Amara select sa parayag ni Mr. Willie Sancho. Nagikuan malaton sang side ang taga Seneco pagi sa presidente sa board niya si Mr. Dwight Carbon. Alam ba niya ina nga problema sila niya maaktuhan nila ina ang refund sila niya Aksyon Rex automatic na nga ididak sa sunod mga billing especially sa mga charges nga ginmagdo sa ngayar sa hindi lang na ipatuman na isa man diri sila sa iya sa nanging problema ang delay man nga pagpadala sang orders ang ERC sa tatapan sang Seneco nga waay ulihin ng Manila labato nining mando pero sila asto sa compliance waay gid problema niya willing yung Seneco nga balik ina sa consumers pagi sa pag-iban sa ilang masunod nga billing Aksyon Rex. Yari si Mr. Dwight Carbon. Ang universal charge da sa aton nga unbundled nga kuan nga billing yara kada UC, RC or whatever dapat June mga bilway na may mga bilway na and so on and so forth. Pag ambal ni RC na ano nyo na apan review namon kung may mga billing di nga ay na-charge na namon ang fit all ko UC i-refund gina namon. Kung na-charge na namon kay pag nali ang order sa ERC bla na bato namon nga nakabiling nata. Pinabing billing namon i-charge sa March 16 mo. Okay, kay nang hindi man nga daan isa lang ka tawo ginabill mo all over Sinico Francis. Kung may schedule ni siya. So, kung naulihin anapon ang bato ni ERC, sang parte sang fit all na nga dapat ang April kag May, why naman but silingot ang March to, I mean ang imo nga
Nga April, why na sa madidakan, ibalik din na sa imo ang why da madidak. Kay automatically i-deduct sa ila sa exceeding billing. Ginadidaktan lang na kay why man ta nagaripan, pero daw karon mga gagabayad, karon nga panimalay. Ang ihabi, ang inuguli da siya, 5 ka pesos. Di ba ito niya ginato sa Sineco, kag isiwa namon ko siya. Ang wala sumak sa palayag ni Mr. Dwight Carbon. So, ma-comply sila kung parte sa ning pag-refund sa na-charge nila during sa tungkol sa pandemic. As we speak, ang komitiba ni Councilor Wilson Jun Gamboa, ang committee hearing niya, nga sa dahil patawag ng mga opisyales sa Masiwa, Palayaran Mangyapon, ang ginabalan, amo na di subong ang ginatalakay sa SP Session Hall. Karon sa Apol Aksyon Rex, may pila ka mga individual dari sa Bacolod nga nagpasaka sa reklamo sa Ombudsman sa Visayas o sa Ombudsman matok kay Mayor Bing Ladia no kagiban pagid nga mga city officials. Ang detalis na karon bandayan. Sa ano ni? Ha? Sa ano ni? Partiba na sa pag-purchase, budget ini, allocation for during the pandemic, wala? Ay, gali. Ang pangatag sa mga pumuliyo. Actually, nakakuha na kita initial na interview dari sa isa sa mga complainant. Kaya ginambal niya nga documented kuno sila. Nga dito kalayo ang comparison nila sa aktual ba na presyo sa saging charge diri nga mo ang presyo sa pagbakal sang city nga sunod sa ilati hindi gid husto Aksyon Rex. Karon na sa Aksyon Reports afternoon edition. Para sa Aksyon BBB program, balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo. Aksyon at tayo po na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuan ta sa iluhantang balita sa Kapitolyo, we have Aksyon Marlon Hinovia. May kang tanan sa Councilor Blanisa Banwasang Tubusong nga si Dila Torrejo. Question ang ginaligar wala pagpanagtag sang 11 milyones pesos nga rice assistance sa mga apektado sa COVID-19. Pangkonsyal nagpamalibad nga magpa-interview sa Aksyon Radio. Pero nga nagpamalibad ka nga mag vocal maniayhan sa council. Basi karon lang ni siya. Basi kung i-check nyo ni Abi kung anong status yan sa council, municipal council sang Banwasang Tubuso. Nga hindi siya magpa-interview. Parte sila nahadlok siya or may ginatago siya. Tubuso Mayor Hauhuko handa nga sabton ang aligasyon karon sa hapon. We have Aksyon Marlon Hinovia. Yari ang kaudan sa report. Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa Tudong Longo, kagamay paman pa nga pamarepi ang sabat sa aton nga hindi sa iya? Kapa-interview na sa kuno. Kaya pa-interview sa diin? Sili ko gani sa iya, siling ko councilor. Kung sa bagay, yaman na diretso, Aksyon Marmo. Pero tingaton malang punto nga ginakwaan sa sang side kung anong kaundan sang reklamo ya. Di sa sali magsaga-saga ka reklamong daway sa kinsindi, kagway sa kahangop sang iyang sitwasyon dira sa Banwasang Tubuso. In pagi inay Aksyon Rex sa privilege speech yan, privilege speech ni siya. Regular nga sesyon nila sa tong Hulyo 7 kagin sugit naman sa iya ka sa ato sa nga pag istorya sa iya communication. Kasi ko councilor ginuna tagiga para nga at least mayara ko sang ino-question bala karon sa natalana man nga press conference. Patawag ni Mayor Richard Hauhuko dari sa may syudad sa Bacolod. Pero ambal yan, hindi na ko magsabat kay damo na siya nagka-interview sa akon. Lingkot okay lang si mo Mayor, okay lang si mo councilor nga hindi mapatihan ang imo sa nga size. Sila nga okay lang nga, interviewin na si Mayor Hauhuko karon. Wala nagkapuslanan ang iya sining privilege speech ba siging kuhay na sa dalamugan? Hindi man na tunta ni mas mayo nga siya pala dapat siya gidang mahambal na Aksyon Mar. Ayoko sa gani nga sila ko councilor bisan siya tayo nila nga pagpaisay mo sa kaundan sa privilege speech mo kabanti
mayara sang kamaturan ang pag-question sang hindi nga daan basta-basta ang karakoon sang balor sang rice assistance. Oo. Ano gina-question niya, 11 million pesos. Gani? Suno sa iya, ang report karabaton sumunod sa aton diri. Si Mayor Richard Auhuco nag-post sa social media account niya ang schedule sang release sang rice assistance, 20 kilos sang bugas, pulo ka mga sardinas, sa kada household sa June 11, 12, 13 kag 30 kilos sang bugas kag sardinas pagid. Sa July 1 to kag 3 tiga na question ni Aksyon Rex, tub-tub subong wala sang distribution nga natabo kag ang mga bugas ni ara siya po nagka-stock sa gym ang panwasang tubuso. Pero ti aragid man naka-stocks? Ay tayo diya kay di sa palayag sang kaundan sang privilege speech niya. Gani ang kay Councilor De La Torre ni daw matyagang ko do ginhamal ya lang ning iya sining pahayag kag base kon halin sa diway laway lang ni nabatian niya bla? Ilang tugan siya daw kapila ko suliton nga lain niya Councilor Aksyon Radio ni. Gintingwan ko Anong first name ni Councilor man? Madilin De La Torre. Madilin De La Torre, first termer ni sa konsiho dira sa Banwasang Tuboso? Di ko pa ma-check ang background niya. Tingwaan ta karon nga magawa Aksyon Rex. Aton malang ditaning kung matuod ng claim niya, why not nga tago-tagoon niya pa ni? Oo, pag-question na ganang report ka na bato naton siya, report ka na bato naton, hindi kuno para sa personal gains niya, kundi sa battery, reklamo sa mga pamuluyo. Sino nga pumuluyo? I-cite siya kag sino nga pumuluyong ka reklamo siya ba? Si Duang Kabilog lang bla? Taga-Banwasang Tubuso, guro. Iti ang taga-Banwasang Tubuso, siguro kadamo man ang luyag mag-ibaloman kung anong kauntan sa reklamo niya. Galing ka manti, paano tari mapapresentar ang palayag kaya hindi man siya? Gani? Tingog, lipot lang ni Councilor Madilin De La Torre. Nang hindi lang ko anay mag-interview kay na-interview na ko. Tama na yung na-interview sa akin, tama na yun. Hindi lang anay. Bakit nagtatagalig ka, ma'am? Salamat. Di mo ba alam? Nang interviewin mo lang siya kung ano sapat niya, sato na nilang mga tao. Sato nilang mga tao kung ano interview mo sa iya. Ako ya tapos na ko tapos na ko na interview, so amo man lang ng sa mga tao, so hindi lang ko anay magpa-interview kay tapos na, so siya na lang na ang interviewon niyo kung ano mong sagot niya. Di pagkatapos karon interview ta kay Mayor Richard Auhuco, sigon mayo taliwat si Konsehal De La Torre kamanti nagsiling siya nga hindi lang siya anay posilingon. Jadi bukas gyapon nang iya sa reportahan sa papa-interview diri sa Aksyon Radio Bacolod. Iwan na karon right after sa interview naton sa kay Mayor Auhuco kung nakasabat na si Konsehal De La Torre. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlo Hiruboya. Ang sabat karon pagali sapon yang sabat ni Mayor Auhuco no dinihiwaton man? Sa Bacolod malang wapit pa sa aton dia. Diri man sa Bacolod. Bacolod kay nag-ayo man dapat sabto ni Mayor Richard Auhuco kung aligasyon ni Councilor De La Torre ni kay pamulitika ni matyagan kung obra yan ni? Nabasahan ko sa post ni Mayor Auhuco sa siring official Facebook page. Siring niya, handa ako magsabat isbe. Laban gide dapat sabton yan ning aligasyon isang councilor yada ho kay kabudlay ning klase sang mga pamagi ni Councilor De La Torre daw pamatyagan ko do siyang mayo sa Banwasang Tubuso. Ate, explicar ni karon sa hapon ni Mayor Auhuco Aksyon Rex kagpa-presentar tari sa Aksyon Radio Bacolod. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlo Hiruboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial.
daw gayuhom ko sa ginahimo ni Tubuso Councilor Madeline de la Torre. Gina-question niya yung aligasyon nga pagpanagtag. Isang panagtag si Mayor, din kaya imo yung buho. Din kaya nagpasalipod. Dapat nagwa ka man. Kag dito palang daan, gin-question mo na to. Kay daw pamatyagan ko, daw pamulitikas ka gamay nga banwa dira, magsali pa ka sus Mariones, igarapon Santissima. Kita sa punto ni Councilor de la Torre, normal na nga questionon mo. Pero kung may basihan ang pag-purchase sang kasubong sina nga amount, nga gina-question mo pa ko ay parte sa tao na kag para sa mga nahulan sang COVID-19. Sa tong tiyempo nga kinagual ang banwa ninyo, ikaw ya din ka iyan yon, din ka dampi, Councilor de la Torre. Kuning budlay sa mga ay di dapat kung ako kay Mayor Richard Haukuko sabton ko ni kag siya mismo galing iti may diretso man ni siya nga magpalayag sang iya kaugalingon mo sang iya sining nga tinutuyo. Pero ang klaro dire kag kun matag man lang way lang pamulitika, Councilor. Way lang pamulitika. Ibutang sinsakto ang imo sining nga kausa, ang imo sining nga tikang, no? Ay, oo, kabudlay kung kaysa sa kagamay nga banwa, kabudlay gid katama, no? Intrahan gani pamulitika, kung sa bagay ting Tubuso, sadto pa man ang politika, rana na nga daan dra. Ay, oo. Importante, magmaytisi kita, no? Mulang balang inyo sining lawas ang vitamin C. Maytisi, alkaline base nga vitamin C. Adlaw-adlaw tumaron mo ini, no? Dapat permi nga mangin mabaskog ang immune system mo kag bugos nga pamilya para hindi madali madapuan sa anuman sining nga balatian, sakit kag iban pa para more energy, no? Magmaytisi alkaline base nga vitamin C. Protektahan ang aton sining lawas pagi sa pagtumar sang Mighty C alkaline base nga vitamin C. Sige Adri, sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. Luwasin na may katimbang sini Santon Plus Herbal Capsule, no? Amuning katimbang sang Mighty C. Santon Plus Herbal Capsule naghatag protection sa aton sining lawas batok sa mga free radicals katulad sang anti-tumor kag anti-cancer. Naghatag man sang protection sa aton sining lawas batok sa mga cyst, goiter, breast, ovary, and prostate enlargement kag madamo pa, no? Antay ding ginagabulig man sa pag-normalize platelet ini kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule ang tumaronta mga kaksyon. Gapabakod man sang immune system kani. Ang importante makakuha kita sang madamo nga minerals kag vitamins gikan sa sangkap sang Santon Plus Herbal Capsule, no? Kag isa pagid subong nga tiyempo daw kanamit na ihigop sa mainit nga kape, no? Santon Plus Herbal Coffee Mix mga kaksyon, no? 100% mangosteen kag soya ini, anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton. Kung kag luwasin na, mayaraman ini nga antioxidant, vitamin C, vitamin E kag beta-carotene. Magluwasin na ang Santon Plus Herbal Coffee Mix mga kaksyon. Manami man ini sa lawas, anti-aging, balancing blood sugar levels kag makabato-batok sa mga balatian. Santon Plus Herbal Coffee Mix mga kaksyon, no? Kining tatlo ka produkto ni Santon Plus Herbal Coffee Mix, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, farmasya o kon drugstore sa inyo sining lugar. Malakay Finance Corporation, no? Basi kung nagkinanglan ka mo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation ang sabat nila, no?
Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang Sang Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang Sang Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 na nga oras. Daligid lang kay pikitita sa oras ta. Matagtapila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay para sa dugang nga mga reports, mga kaksyon, mga greetings inyo base karon na maka-chance kita. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Philippine Standard Time, las 12:44. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Kagkaroon
Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handuraw Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:45 na nga oras, 12:45 na mga kaaksyon. Nagtuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kriminalidad sa probinsya naglubos ang 35%. Kagiban pa mabalita sa Nokpo. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex naglubo sa 35.68%, no? Ang kriminalidad sa probinsya sa first half mismo sa 2020 sa diin ikumpara ini sa tong tinaligdan nga 2019 dako gid ang diferensya. Now sa record Aksyon Rex kag dokumento gikan mismo sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang kriminalidad mismo sa probinsya nga nagnubo amo ining robbery, physical injuries kag 8 focus crimes kaangay isang murder, rape, homicide kag iban pa. Sa diin nagnubo man diri ang kinawatay kaso kinawatay kag motor napping. Sa robbery Aksyon Rex nag-decrease o kung nagnubo sang 49.02%. Ginsundan man sang kaso nga pagpangawat which is 48.68%. Ang physical injury yara sa 41.94% while ang number ang murder 34.58% ang ginubo. May mga kriminalidad kaangay sining rape, homicide, motor napping ang nag-drop man o kung naglubo Aksyon Rex and wala sa karon sunugan ni siya. Sunod diri kag base sa record wala sang kasong carnapping cases as of na record sang Negros Occidental Provincial Police Office. Now dako man ang na-contribute sa pagnubo sang sining kriminalidad sa first half inabangod sa pag-increase man o kung pagdamo sang presensya sa mga kapulisan within sa mga dalanon diin kuan siya Aksyon Rex no nagpatigayon man sang ila sining provincial community quarantine sa precaution man sa sining pagpamahog sa probinsya. No gintinguan ta man Aksyon Rex kun tani sa makakuha kita sa pahayag kay Sunico ang public information officer sang Negros Occidental Police Provincial Office, pero this time Aksyon Rex masyado pa sila kasako sa virtual meeting with Provincial Director Romy Palge. Dita sa Negros Occidental Police Provincial Office. Daw halin pag asumerya na di sang duty daw ay nasa batia. Ani man. Assign pa na di sa way na tumagbalik sa iya lugar kay. Kapon pa ning ginakontak sa walang nga lang. Pamatyagan ko siya daw malahalon gid nga klase ka pulis ni. Public information ka sang pulis dapat all the time ka. Parehas bla kay sa BCPO bla sino ganina? Ariel Pico. Parehas bla kay Pico nga all the time basta media gina-acknowledge na dayon siya yalin pagsugod yan nagdaway ko kabati sang tingog yan na kung tarong man tingog ya kung hindi. Si Major Edison Garcia, ara dayon. Si Major Garcia, ara man, anytime tawgan mo siya, bisan ano oras na tawgan mo siya, ara gyapon. Abat dayon. Ano man nagbutang-butang man niya si, sino nang bagotang provincial director, gani, otro man na
Police Colonel Romy Palge. Si Palge o trauma na. Alin man pag-abot siya dito, way man katilaw katingog na sang ay ho, nga mga chief of police ni. Di man? Ati ano naman ang sirek? Ipangbalik na sa Aksyon, Alvin, sa ila ginalinan to. Okay, sige kay ipabalon tagid mismo ang regional director sa Katabo dire. Okay, sino man abing kuhaan na sang balita, kundi sila? Siling niya. Papadala lang ko, sir, sa imo email. Kadali lang nasang ginaayo mo da. Tingog lang, sir. Tingog lang, tingog. Balko gani. Bisan 2 Hindi na minutes kinanglan lang. isa pa tadi ka adlaw nga interviewhan na ya. Tingog lang. Bisan 2 minutes lang. Confirmation sa imo nga ginpadala dire. Amo ni nga natabo nga pagnubo. Ano man yung klase ka mga direktor na di kag PIO sa nukpo nga ginbutang man na din nila ang gaugtas man ta na dire sila yaman. Amo. Nga ginbutang pa na din nila mo ipaguro si Rumo pasaporte butang. Nila, oo. Musmayo pa Aksyon Rex, no? Matingog pa na siya. Kambal pa. So, amuning report sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Run. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Mangisayod ta crime statistics ang BCPO, nagnubo kuno 37%. Halin sang Enero, tubtob Hunyo sining atoy. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Grabe ba daw? Dala sang bangros ba? Inaway pa daw tulog ka, bukog ka bangros. Tinae pa lang ng imbira sa bangros. Way pa ng ulo, kagunod. Way pa ng tunga, way pa ng ikog. Amo ng resulta. Ayo di purma. Birthday ni Mayor May gali subungo. Sino? Mayor May. Ay, Mayor! Happy birthday! Birthday yaman today Happy birthday, Mayor May. Mayor, happy birthday! May kita siya. Ayo di purma. Alina sa kay Toto Leo Talabano. Ay, gali ka, Toto Leo Talabano. Happy Patigil na birthday, Toto Mayor. Leo, Toto Leo. Patigil na si Mayor. Ayo di purma. Sili ni Aksyon na Eric, imaway kita karuhay kita sa kuno. Sino? Kita Oy, birthday mo ni Deruna Trabar, Hida Subong. Ay, birthday yaman gali. Oo, kapag ibitan sa pati kaya may programa, tadi may duty Gani, tao. ang alang manindero na, kung lapit-lapit lang, ti sinugid tabi man. Gani, man ako Ika 50 niya gali today. Okay, at least layo pa sa senior. Layo pa, mga 10 years pa. Ayo di purma. Senior citizen gina. At ako ng benepisyo, Aksyon Rex mo. Alaban May yara ka na nga iti. Pero na, happy birthday lang ta. Kasi may sobra pa dahil natin. Ipot sa lang Potsalang, pag-alala siya. Dungan sila gali ni Mayor. Ni Mayor Maymay, magilimutan. Talaga siya na ba? Mga June yung mga birthday, mga dibuinas na mo. Ay na? Oo, kita yan na tuon ta sa Marso, titikiriwi. Ayo di purma. Tikiliwi man. Imo, sana imo birthday ka ne? Septembre Uy, ay na yan, mga Mayo na nga mga bulan, katiper na. Abunan siya na. Bunan siya na basta ber, huluhan boy sa ber. Pwede na kakasadvance? Ato lang ko kayo. Ayo di purma. Wala ta kayo niya. Birthday mo sung. Captured! Kagawad yo, Fred! Where are you now? Where are you now? May lang pag-monitor na. Yes, oo. Kagawad yo, Fred. Sagabong na yung Aksyon Radio sa Barangay Robles. Laban La Castiliana, no? Migolta Manuel Co, asara sa Silay, si... Sa monitor man sa. Okay. Si Manuel Co and family, no? Baik gitu. Walang din na sal. Ayo di purma. Sino pa na mapag-greet? Ingagaw na, no? Ang resulta ko, pang
Parang ang tanan enjoy, no? Ano nga mga pandemic nila makayuho man kita makadali na Aksyon Rex, no? July gali yan, hindi kay June. July. Sino? Si Mayor May eh. July pagliya ya? Hindi kay July man ta subong. July man ta subong, no? Pero nang pitsa ya? July today eh. July 9? Oo. Sila ni Indero na Rida Trava. Yes, oo. oo. Tapos na daw June Guray. July gali ah. June ang i-mention mo, tinakuan, na-slip the tongue ka lang ah. Oh, gani. July ah. July lang, July, no? Ara lang sila kuno, steady lang sila. Po. Okay. Okay ah. Okay ah, no? Baka kayo pa. Tanga. At least may ginapabot ka. Wala na gina. Fred, thank you kita. Kag kay Kap Chad. Oo, happy birthday sa mga sa mga kilala, no? Sa mga listeners sa Aksyon Radio. Ito si Mayor May dani may listener sa Aksyon Radio ni mong. Oo. Kapamantini siya, no? Ako sa BBB ko mapagtibon siya, ah? Sino? Si Mayor May. Sa ano? Sa BBB program. Sa BBB? Oh, yes. Basta ginaarikis siya. Ayo di porma. Kaya, gala pamati ah. Nagkatawag nila magtawag, no? Tapos lang ko report. Ay, dali magtawag, no? Pero kung nakuruwaon, natawag dugay-dugay. Sa jahon tani, no? Sa jahon tani ang Webis edisyon sa BBB program, no? Oo. Karing John Britannico, may lang na pag-monitor. Oo, may hapon na kay John Britannico. Kag si paring Rowel Anawan, manukan sa Libertad si Roma. No? ang manukan na sa Libertad, Bladalo, kutugan na sa greetings, ta? Di, wala man to ba? Doy karupa ng manok dito pasak sa radyo. Di kay gusto ito, way nga dan bantay ko sa iyang pwesto mo. Ay, patala na lang sa LBC. Naglahin pa. Hindi sa Palawan po siya. Atood, no? Oo, may Palawan po siya. Oo, pwede na lang na yan. Hello, Palawan? Hello, Palawan. Pero ako ba, no? Ay, di porma. Padala ko ano, Forex? Nagnubo ang crime stats ang BCP. Oo, nagnubo ang crime stats ang Bacolod City Police Office, pero nagtaas ang implementation sa mga special law nila. Ining disobedience to person in authority. Yung mga pasaway bla nga ba nagkasunod ba sa health protocol naton. Kung yung mga factor kung nga ang nagnubo, kag nagtaas ang aton sining special law under Article 151, bangod sining damo kaya pagpasaway. Grabe no. Sa Bacolod sang nagsugod. Pila ganing kagabi? Ang kagabi nga nagpasaway? Ay dali lang gid kay ngakon nga libro ginabukad sa libro mo pilas na kabilog nga daw kadamo sang kagabi 85. Pila? 85 kagabi. Grabe no. The 1 to 10 na amo ning pinakadamo 85. Girapot galuhamboy man siyente damo gyapon aksoris pasaway. Especialmente kagabi pagpuli na mo ni Aksyonan, gawas ang tao sa Police Station 6, ay pinanakop sa paglapas ang korpyo. May mga taga-Talisay, may mga taga-Libertad nga mabligya patan, nga manupuli na. Ati, kuhan gid, dala sa checkpoint kag ati sigurado na agahan gid sa Police Station number 6 Aksyon Rex, no? Now, kung basa to siling ang data tiyan muna nga siling ni Colonel Ariel Pico nga to siling nga Public Information Officer sang Bacolod City Police Office nga kadako sa siling contribution na apisar Aksyon Rex nga sa likod siling malaing epekto pala sa COVID-19 nadala kahit pa paano may benepisyo kaya ang ining pandemic kaya nagnubo ang crime statistics mo sa BCPO starting March yung nagsugod ang aton sining COVID-19 until subong tiya muna nagapadayon kanagagadamo ang mga biktima pero tayo sila ni Colonel Ariel Pico tiya niya Aksyon Eric sa likod sining malaing epekto sa COVID-19 pero may gamay man siya nga benepisyo kahit pa paano
napanubo yung crime rate nato sa syudad sa nga Bacolod. Pero napadala silang ni Colonel Pico Aksyon Rex. Hopefully nga hindi nila magtaas pa ang Article 151 ining paglapas sang health protocol diri sa Bacolod kay sa gihapon nagagwa diri nga tido wala untat ang pagpasawa sa ato nga makauturan nga wala nagasunod sang sining pagsoksok sang face mask ang tawag nga proper hygiene kag ang social distancing. Yari si Pico sa interview sa Aksyon Radio. Aksyon Eric, ang aton nga krimen dire sa Bacolod, pag-start niya sang ECQ, tapos nag-ECQ kita, nagbalik naman ka sa MDCQ, nagmubo kita by 37%, no? Aksyon Eric, nagtaas kita sa aton nga implementation sang other special laws that includes sang aton nga Article 151, meaning disobedience to person and authority, nga amoy siya ang medyo naka-highlight yang from 7, nagdugang kita almost 80. Kaya mo kita na pailan kaso na nagasupak bula Aksyon Eric na wala nagasulog sang face mask kag wala nag-observe sang social kag physical distancing. In general, Aksyon Eric, peaceful ang sudad sa Bacolod kag sang inilang nga simana last week kay aton nga comparative subong every week nagnulubig pagit kita siniya nga simana. So last week nga assessment naton sa atong crime stats tatlo lang kag nangubo kita by 50% siya sa sini nga simana Aksyon Eric. Kaysa nagligad may ara kita crime nga almost pulo kabilog ako rin mga petty crimes man lang kung galing ini nga simana atong assessment tatlo lang atong nga krimen all petty crimes mga hapon may shoplift ay man yan reparable kaya sa barangay but considering may complaint na nagligad kita mag-file sang kaso Aksyon Eric. Actually ang dako gid nga naka-contribute sini sa pagnubo mostly kay naka-lockdown kita mostly ara sa mga balay pero kung ang aton nga mga statistics ang magalantaw ang dako gid na-contribute diri ang aton nga likurban Aksyon Eric. Aksyon Rex, si Police Lieutenant Colonel Pico ang Public Information Officer sang Bacolod City Police Office nga masamin nagpa-interview. Dito na, mina na iya siya tawgan yung sanokpo, yan doon nag-pares gid silang duwa. Oo, nag-teamwork silang duwa, no? Oo, saan pa na di sila nag-assumer sang duty nila, pero why mo gid mabatian sila? O, di bati-bati mga movie, sir. Bati-bati man kamo, hindi sila kailog kay Pico. Kay Colonel Pico nga kung hindi naging sako, ya. Kung hindi naging siya sako, nga daw importante, kin magtawag si media at sabat tayo, no? Kung kisa manawag pa na sa mga pita. Ayo di purma. Mga pita. Joke lang na, sir, ah. Sir, joke lang na, sir. Pag may harayawat, paman. Ayo di purma. Silintog yun daw. Si Police Officer Medina, bla, lipat ko siya Ranggoni, oh. Medina man? Medina nga mong PCPO, bla, sa una sa traffic, bla. Oo. Ining may 3 mids sound system, bla. Gani? Kapamatik, isig Aksyon Rex, no? Sir, palibre naman ang imong sound system, ta. Sabihin na damping na sound system yan, ha? Sa dinay kaniman, sa alihis, naman ako sa Stepania. Lipat lang ko na mo ning pulis nga may rakit-rakit, pa po legal ni Aksyon Rex. Oo, sound system, ginapulawan na iya. Oo, ati ko may mga lagko nga mga okasyon ko di magamit mo man eh. Di ba ko pag-birthday mo ko kilala mga sound system nga grabe eh. Ang pala lang ko, ano? Ate, okay. Ayo di purma. Ay, birthday sa ba mo? Ni? May birthday ko sa bunga kapag great ko kapamati si mo mga huya tiri siyaw. Sino? Happy birthday sa kay John Norbert Lopez. Ika-20 nga birthday sa bunga tuig. John ano to? John Norbert Lopez. John Norbert Lopez. Oo, but ko na today? Ika-20 anyos. Ika-20 years old. Happy birthday, John, ah. John, happy birthday. Alin ni kay manong email kag manang ni Lida Lopez. Okay. Ate, nang parang may mga susubra pa dala lang. Ayo di purma. Hindi amo may paaman ko. Aman silingan ilang yan ni Sir Medina. Ang class. Ang climate sound system sa barangay Masilingan gilin eh. Oo. Classmate mo ni Gili si Merly Dolido Magallanes. So. Classmate ko na ya. Buhay na problema, no? Huwag gintan eh. Aksyon Rex? Huwag gintan eh. Basi kung di mo, no? Libre ko no. Siling ni Sir. Siling ni Sir Medina. Kung di mo ko no, libre sa system. Ay, Diyos ko. Sa dason na, di ba sa? Sa Chimpo. Hapon. Ayo di purma. Yung niligo ng pulis mong. Ate ka na mo ginabala, no? Okay. Ang request ara dayon. Wow, kinaro na traba niya. Okay. Ang request ara dayon, no? Boga aso-aso. Bauti mayo na? Oo, namin gini Aksyon Rex, no? Do paborito mo gini. Ate,
Oo, Mabuton to. ara sa picture nga padala ko lang Okay. Picture lang anay, dano Picture kag lang, anay? pagpanyaga mo ko medyo simot-simot ka. Kay Buwas in Aksyon Rex, no? Sige. Okay, report. Di ka sa Bacolod City Police Office, sa balita una sa Aksyon. Aksyon, Eric Mamana nag-report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ang mga nagpadala sa mensahe niyo, pasensya gida, pabuwasan ko lang na, basi maka-time kita, no? Kay short kita sa oras. Ari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplemento, Evergreen Herbal Capsule, mga kaksyon. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton siningalawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubuah sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, kag creatinine, kag madamo pa, no? Nagadugang man sa supply sang kakulang sang vitamina kag mineral sa aton siningalawas. Makabulig sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kumplito. Equality products sang Doc Hico Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya nga malapit sa inyo siningalugar. Magtumaradlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Kag mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga dira sa sa Sagayho sa 978 Pharmacy sa Sagay City, kag sa Cadiz 978 Pharmacy man, sa Our Lady of Pilar Drug Store sa Cadiz, kag St. Veronica Drug Store sa Cadiz, araman dira, no? Botica Centroc sa Victorias, St. Anthony Drug Store sa Cantong, Victoria City, kag Chrismar Pharmacy sa Barangay Bata, kag Lisa Tan Drug Store sa Barangay Suman. Evergreen Herbal Capsule. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, launa sa isang aton oras kadtuantang balita gikan sa aton sining mga out of town reporters. Sunahon tanang balita gikan sa kay Aksyon Tomon 40 sa Dakbanwa sang Sagay. COVID-19 cases sa Dakbanwa sang Sagay naglabot na sa 11. Matapos na dugangan sang 3 ka nagpositibo. Mga POMs nga na-record sa syudado nagdamo pa. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Tomon 40 gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Aksyon Tom? Din siya? Aksyon Tom? Ang COVID-19 update diriya sa siyudad ng Sagay, nadugangan naman sing 3 ka mga positibo action rate halin sa 8 ka positibo, magiging 11 action rates kahapon na adlaw pasado alas 5 singapon din-declare ini sang IETF diriya sa siyudad sa Sagay kag sang CEO Julio 8 2020 ang ikasyam action rates na nagpositibo 58 anyos, ang lalaki ka residente sa barangay Poy, LSI from Laguna, asymptomatic action rates, nag-abot niya sa Bridge to Port via to go from Manila alas 4 sing hapon, gin swab test, gindala ini sa ED Magalona Healing Center, mga alas 6 nag-abot ini siya sa quarantine facility sa amo yang siyudad sa Sagay, kag ginagaw ini siya nga gin swab test nagpositibo kag gindala ini siya sa Healing Center sa Banwa sang ED Magalona. Ang full action rates nga nagdugang positibo 44 anyos lalaki residente sa Barangay Paraiso, LSI from Cavite, asymptomatic, nagabot niya sa Hunyo 26 2020 pasado alas 12 ang takna sa may Bridge to Port via to go from Manila, kag mga alas 4 singhapon din swab test niya sa ED Magalona Center, ED Magalona Healing Center, kag pagka alas 6 nagabot niya sa siyudad sa Sagay, kag pagwa sa iyang resulta nagiging positibo kag transfer itay nga daw sa ED Magalona Healing Center ay kasya at 11 action rates
22 anyos, lalaki, residente sa barangay Old Sagay, Iris Ayman, from Cainta, Rizal. Asymptomatic, nag-abot sa San Hunyo 25, pasado alas 2, sa may Breadco Port via Tugo from Manila, ginswab test, gidala ini siya sa ED Magalona Healing Center, bangod si Naxinex, halin sa 8, nagiging 11 tanan ang positibo sa COVID-19 diri sa siyudad sa Sagay, pero ara na subong sa ED Magalona Healing Center tanan. Bangod si Naxinex, nadugangan ang mga PUN diri sa siyudad sa Sagay, halin sa 213, nag-215 na tanan Aksyon Rex, ining mga person under monitoring, actively ginamonitor ni si Aksyon Rex, sila sa mga quarantine facilities diri sa siyudad sang Sagay. Amon mo na itong mga balita, di ka diri siyudad sa Sagay, asin tamang putin kaliputo na sa balita na Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tom Monforte. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay sa Iluantang Cadiz. Naka-standby si Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa locally stranded. Ari pa saway man niyo. Locally stranded individual nagsakay sa delivery van gikan sa Cebu, arestado sa syudad sang Cadiz. Yari ang kaudan sang report. Upod na kay Aksyon Roger Gotib, Jer. Aksyon Rex, nadakpan ng isa ka LSI nga nagalid sa siyudad sa Cebu nga nagkawat sa pagsakay sa delivery van. Mga alas 3 na taklasang kagahon kabahin sang boundary sang Malapla kag Subugman siyudad sa Cadiz sa barangay Kaduhaan. Suro sa pahayag ni Kapitan Gilbert Javier sang barangay Kaduhaan. Dakpan ni LSI alin sa Cebu diri dakpan sa among barangay pero taga barangay Cambre na sa nga bali naging sakyan niya kanyal ni balang gakarga sa mga essential. Oo. Nag-abot niya na naog na sa sanatoryo mga alas 3 ang aga sa nagigan niya lang. So nagpuli sa ila sa Cambre, sa barangay Cambre. Pag-abot ko sa ila, kabalong pamilya yung halin sa Cebu ay sa mga necessary papers, wala sa din patulog ng yananay. Oo. So ay nga nagtawag ang yananay sa mga tanod sa barangay. Why sa nagpadakop na nag-use na. So ang report nga nag-follow up nila yon ang mga barangay tanod ban sa barangay Kaduhaan report ban sa kay Kapitan Gilbert Javier na nadakpan ini siya nga nagapangapi sa isa ka balay kag pagkatapos nga siya kutali nakuna nagpalagyo naman pero sa uli na nakpan siya kag karon turnover siya sa bahin sang Banwa sa Malapla tungod nga dito siya sa Sidad Cambre sa amo nga Banwa. Report kita sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib sa report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa Iluantang La Carlota sa Bago City PNP ho. 44 anyos nga lalaki dakop sa bypass operation sang mga kapulisan sa siyudad sang Bago sa detalye upod kay Aksyon Percival Villamor. Sa detalye, Aksyon Pers. Oh, daligi lang. Aksyon Rex ang Bago City Police Station sa pagpamuno ni Police Major John Batos-Batosan nagkandak kahapon mga alas 4:50 sang hapon sang bypass operation dito sa Dilarama Street, Barangay Lagasan, Bago City. Ang persona nga nadakpan diri ginkilala sa kay Melvin Panes E. Flores, 44 anyos, single, kaginesya, residente sang Bonifacio Extension, Barangay Lagasan, Bago City. Nabakla ni si Panes ang isa ka hit-sold transparent suspected shabu kag na-recover sa iya ang duwa pagid kaputos sang suspected shabu. Bali tatlo ini ang nakuha sa iya kag isa ka lighter nga color green, isa ka kas na gingamit sa pagbaybas sa iya nga 1,000 pesos.
kag ini siya kubiran pagid sang 120 mil ka abin 120 pesos nga kwarta sa iya posisyon. Karon ini si Melvin Panes y Flores ara karon naulong sa Bago City PNP kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sang atong kapulisan sang Bago City batok sa iya nga naglubag sang Drug Republic Act 9165. Report lagi kan diri sa Bago City para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon pero si Balbia mo report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa Central Negros. Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Launa 14 ng aton oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad ng wayta malabutan pabuwasan tay niya. Ang mga greetings ta ba si buwasa maka-chance kita, no? Sige, dagang salamat gid mga kaaksyon namon sa kanginan. Nagaagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Sunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That way I can be close. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,